Maayong hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagiyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Silay City Mayor Judith Gallego kag anay Mayor Mark Goles liwat ka magasambuha sa Silay City. Attorney Cesar Distrito nagpanginwala nga may desisyon na nga mag-switch sa posisyon si Mayor Abdi Benitez kag Congressman Greg Gatzataya. 8 ka mga stalls na sunog sa merkado sa barangay Don Jorge Araneta sa Baguio City. 6 ka mga mangingisda na rescue sa Baybayon matapos maglugdang ang ilang nga bangka. Kag sa good vibes, trending ang elevator attendant sa isa ka mall bangod makalilingaw. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, First Bacolod Pickleball Tournament ang ginpatigayon. Sa pinakaunang nga tion, may pickleball tournament nga ginpatigayon sa Bacolod City. Sunod sa kay Tingting Uy, ang organizers ng event, ang pickleball, ang makabig sa karon nga fastest growing sport sa kalibutan. Combination ini sang lawn tennis, badminton kag table tennis. May national team na ang Pilipinas para sa pickleball nga naga-compete sa iban nga mga pungsod. Sang Sabado sa pagbukas ng kompetisyon, may mga teams gikan sa Metro Manila, Visayas kag Mindanao nga nakigbahin. Duha ka adlaw ang kompetisyon. Bacolod ang nag-host ng event kay isa man ini ka growing sports mismo sa syudad kung sa diin madamo ang nagakaengganyo. This is our first major event that's participated by players from Manila, Mindanao, and the Visayas. So we have also national players, national teams representing the Philippines to international pickleball championships in Australia, in Vietnam, in Thailand, in Indonesia. Sa number 9, ginkilala kag ginhatagan sang incentive sa mga atleta sa probinsya na nagdalaog sa Western Visayas Athletics Association meet. 1,500 ang ginhatag sa mga nagdaog sang gold medal, 1,000 pesos naman sa mga silver, kag 700 pesos sa bronze. Sa kabilugan, may 1.5 billion pesos ang balor sang cash incentives ang ginrelease ang probinsya para sa mga medalist nga nagtiglawas sa Negros Occidental. Pagpanghangkat ni Governor Eugenio C. Lacson sa ila nga makuha sang medalya sang Region 6 sa ginapaabot nga palarong pabansa sa Cebu. Mabudlay man pierdihon ang National Capital Region pero ang mga humalampang ang ginahaylo sang gobernador nga mag-perform sang maayo. Second ang Negros Occidental sa Iloilo sa bago lamang nagtakop nga WIVRA 2024. We'd like to contribute to the medals standing of Western Visayas. Although we came in second in the last regional meet to Iloilo, but this time, because we are one in Western Visayas, let us contribute to the medal haul of Region 6. Sa number 8, gin-demolish na mga illegal structures sa Vendors Plaza sa Barangay 12 sa Bacolod. Pero may napulo pa ka mga pamilya nga wala nagbiya bangod nagahulat sang ayuda. May report si Nico Delfin. Naghawa ng sulod sang Vendors Plaza kag Bearhausen nga sadtuan ay ginahukmungan sa mga illegal settler families sa Barangay 12. Pero ang iloy nga si Mary Jane Indrina, wala pa nakahalin kay bangod wala pa siya nakabaton sang ayuda kag wala pa sila sang lugar nga masayluhan. Nang wala ka pahalin kay wala pa ko ka-bill nga maka-relocation. kag wala ka pa nakabaton sang financial Yes, yes. assistance. Pila tanig gina-expect mo manang? Wala man ko kung ara na yan sa relocation, okay. Paralisado na ang bana ni Mary Jane. Gani nagapangayo siya sang bulig agod bisan paano maamat-amatan niya nga mahimos ang ila pagkabutang agod insigida nga makabiya kung may mabato na nga financial assistance. Pwede ka masaylo yung kaso, be? Sa ay di nga dahil sa ano, sa araw na kuno. Oo. Pero kung depende kung ano ang hatag sa kuno.
Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Natigayon na nga na-release ang syudad kag Assam Prime Holdings Incorporated ang ayuda para sa masobra 141 ka mga illegal settler families. Ining bisan kadaman sa ila ang na-disqualified na sa assessment sa Bacolod Housing Authority para sa relocation site. Ginapaabot ni Ting nga mahawanan ng Vendors Plaza kag Bearhausen para sa natalan ang demolisyon. Agod masugura naman sa Assam PHI ang development project sa Manukan Country sa reclamation area. Sa Hunyo, sugura ng pag-transfer sa mga tenants naman sa Manukan pakadto sa temporaryo nga pasilidad nga gintanyag sang SM sa mga tenants. Wala sila sang bayaran nga renta sa sulod sang 18 ka bulan samtang gina-construct ang infrastructure project para sa bag-o nga Manukan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 7, Bitaw Head Patrick Lacson magahulat sang abiso gikan kay Mayor Abdi Benitez kag LTO mayangot sa pagpangdakop sa mga kolorom nga mga e-bike, e-trike ug tricycle sa mga barangay. Balik na sa trabaho si Bitaw Head Patrick Lacson makaligad sang 5-day suspension nga ginpapanaog sa iya sang City Legal Office. Sa iya pagbalik luyag niya nga tagaan sa atensyon na pagdumili sa mga kolorom nga mga e-bike, e-trike ug tricycle nga masami nagabiyahe sa mga mayor nga dalanon sa syudad. Sa Mayo 15 na ang deadline nga ginhatag ni Mayor Abdi Benitez sa mga kabarangayan nga mag-submit sa report angot sa kolorom nga e-bike, e-trike ug tricycle nga nagabiyahe sa ilang nga nasakpan. Si Lacson maghulat anay sa mangin mando sa alkalde sa mangin tikang sang bitaw pagkatapos ang ginhatag nga moratorium. Sa Mayo 15 man, magatakop ang ginhatag nga extension para sa pag-apply sa franchise consolidation sa mga traditional jeepney sa syudad. Ang posible nga pagpanakop sa mga kolorom nga jeep ang ginatugyan na sang bitaw sa Land Transportation Office. Sa number 6, 8 ka mga stall sa merkado sa Don Jorge Araneta sa siyudad ng Bago ang nagkalasunog. Ginlamon sang kalayo ang 8 tanan ka mga stall sa merkado sa barangay Don Jorge Araneta sa siyudad ng Bago Biyernes ng gabi. Sa inisyal nga impormasyon, nag-spark ka kuryente sa stall number 4 nga ginapanag-iyahan ni Larry Palioran nga ang gintunaan sang kalayo. Sa karon, nagapadayon pang investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa siyudad ng Bago. Pila sa mga nasunog nga stalls nagabaligya sang tsinelas kag ukay-ukay. Isa ka barangay tanod ang gin-report nga napilasan. Sa number 5, anom ka mga mangingisda ang na-rescue sa baybayon matapos maglugdang ang ilang sakyan nga bangka. Na-rescue sa Philippine Coast Guard ang anom tanan ka mga mangingisda matapos naglugdang ang ilang bangka Domingo sang aga, mga 4 nautical miles ang kalayuan gikan sa Bredco Port. Sunod sa kay Coast Guard Station Northern Negros Occidental Commander Paterno Belarmino, sakay sa bangka sanday Liberato Sevilla, Joan Infante, Elmer Chongzon, John Del Sevilla, Ricky Sevilla kag Arnel Sevilla, tanan mga residente sa barangay Katabla sa siyudad sang Talisay. Las 4 sang aga nagpalawod ang mga mangingisda apang tungod sa Babaskong Gabalod na bali ang katig sang sakayan kag naglugdang. Mga las 9 sang aga nalabyan sila sang tanker ship kag na-rescue sang grupo ni Auxiliary Commander Ricky Malayo. Wala sa nasamaran sa mga mangingisda kag nakapauli na sila sa ilang mga lugar. Sa number 4, kakulang sang medical professionals, pondo kag pasilidad ang kabahin sa hatagan atensyon sa ginapaabot nga Health Summit sa Bacolod sa bulan sang Hunyo. Hindi lang ang masami kakulang sang hospital beds kag nurses ang ginapangatubang sa mga tagdumalahan sang ospital sa Bacolod, pati mga student nurses kag clinical instructors ang nagadutay naman sa mga eskwelahan. Pila lamang ini sa mga problema nga suno kay Dr. Eric Seratan, ang Special Advisor on Health sa Bacolod, nga tagaan atensyon kag solusyon sa natalan ang Health Summit sa Hunyo 11. Kabahin ini sa ginahimo nga pagpanghanda sa syudad sa tion nga matigayo na nga mapatuman ang construction sang 5 ka mga ginakabig super health centers sa syudad. Ang mga super health centers nga ginaplano itukod sa barangay Alihis, Bata, Madalagan, Kabugag, Banago. Ang ginalauman magkapahagan-hagan sang paggutok sang regional hospital sa syudad. Na in relation sa Universal Health Law, paano natin mapasigurado na ang mga tertiary or apex hospital like ang Corazon Locsin, ang Riverside,
mangin quality ang ila services. Ikinanglan ang imong primary care facility maplastar na which amo nang gusto ni Mayor matabo. May mga primary care health facility kita nga dira tani ang mga OPD lang. Dira lang tani sila yung makalto. Hindi sila to yung magginutok kaya sa Corazon Luxin, kay libre to, dito sila mapakonsulta. Ang atong mga barangay health stations, namin man equip ginaton, may mga doctors kita gagawin pang-hire, nandira pa lang ang level, araan ng pasyente mapakonsulta sa outpatient. So, Sa number 3, nagdangan sa 200.1 million pesos ang halit sa katubuhan kag mulases sa Negros Occidental. Ginapaabot pa ng paglubo sa production sa nasud nga crop year. Ini ang pinakadako nga kahalitan sa Western Visayas sa report ng Sugar Regulatory Administration as of April 15. 177.1 million pesos ang kahalitan sa tubo, kag 23 million pesos naman sa molasses. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, may pinakadako nga kahalitan ang Negros Occidental bangod ang probinsya ang may pinakamalapad nga sugarcane plantation. Sa SRA report, ang Capiz ang may 13.7 million pesos nga kahalitan sa tubo, kag molasses 1.7 million pesos naman ang report nga kahalitan sa Iloilo. Nagalawom ang gobernador nga kung magtupa na mangid ang ulan, ang gina-forecast ng Pag-asa makahatag alibyo ini kag makapahagan-hagan sang kahalitan sa katubuhan. Paabuton sunod sa kay Lacson ang pagdubo sa production sa banason nga crop year. Dako naman ang mga epekto sini sa probinsya, labi na sa buying powers sang mga pumuluyo. Because we're also the biggest sugar producer, no? But you know what? I think the rains are about to come, no? And you know, the sugar crop is a very sturdy crop, no? You know, if the rains do come as predicted by Pag-asa, I think we can minimize the damage. No? But definitely, I feel that next year's crop will be there will be the output will be lower, no, than what we have this year. Sa number 2, spokesperson ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga si punong barangay Cesar Distrito ginpanginwala ang report nga nakadesisyon na si Bacolod Mayor Albi Benitez nga mag-switch sa pwesto kay Bacolod Congressman Greg Casataya. Ginpanginwala ni punong barangay Cesar Distrito nga may desisyon na si Mayor Albi Benitez angot sa plano sini para sa 2025 local elections. Ini kasunod sang alegasyon nga si Benitez ang mag-switch sang posisyon bilang kongresista para kay mangin outgoing Congressman Greg Casataya nga amo naman ang mangin option bilang alkalde sang syudad. Nanindugan si distrito nga nagaserbe spokesperson sang alkalde nga sa karon nagapabilin ang 5 ka option ni Mayor Albi kag ang alkalde na ang mag-aanunsyo sang iya napili nga desisyon. Nalakip sa ginpabutyag sang alkalde ang plano nga liwat nga magpapili sa mayoralty elections, magpapili sa pagkasenador o kung kongresista, magbaton sang cabinet position o kung magpahuway sa politika. So I categorically deny that there is such a statement about that. And it is only Mayor Albi who can announce what would be his option. And I don't think it is high time for him to announce that. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginapaabot ang pag-comeback ni Anay Mayor Mark Godes sa Silay City. Ini matapos nga siya nagdaog sa Asenso Silay nga convention sang Sabado nga adlaw. Si Mayor Judith Gallego naman nga magapa-re-elect handa na para sa yamangin kasumpong. Yaring report ni Barbara Mijares. Ang nagdaog o ang ginapili sa aton nga first ever convention sa Asenso Silay garning 2,775 votes is none other than Mark Goles.
2,775 ang boto nga nakuha ni Anay Mayor Mark Goles sa convention nga gintambungan sa mga 4,500 ka mga lideres sa ginpatigayon nga Susilay Convention sa Victoria City sa Sabado. Suno kay Goles, duha sila ni Councilor Ryan Gamboa ang ginpilian. Dugang pa niya ang pagduso sa iya nagahatag sang confidence sa iya sa pag-atubang sang 2025 elections. Antes pa man sang convention, may pagkonsulta nga ginpatigayon sa mga punong barangay kag pati na sa mga barangay kagawad. Masobra sa 90% sa mga kagawad suno sa iya ang nagasuporta sa iya. Once I make this comeback, ang nami bala, when you face the people, may tao sa likod mong nagduso sa imo. Hindi nga ikaw lang bala nagmatumato, tindog na ka nag-decide maglagan, gusto maglagan for mayor, kay mayor magili mo. May tao gidya sa likod mo by the thousands na nagsinggit sa ngalan mo gusto kanila ibalik. So ang imo dating na yun may ang confidence level mo na yun. Nagdason may may bulto ang lakat mo Ginsiling naman ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga pamuno sang grupo nga ang 1,700 nga nagboto sa lain nga kandidato sa amo nga convention ang hindi dapat nga magsunggod. Ang amon lang ang 1,700 nga nagboto sa isang kandidato, hindi ka mo magsugod. Kita tanan asenso ni Subukan Gabi. Mahatag ko isa ka pangako ko sa inyo, hindi ko kayo iiwan. Ang ako din ang 2025 election. Siguraduhon namon nga ang magpatlaban sa 2025 election ay kami. Handa naman si Silay City Mayor Judith Gallego kung sino man ang iya nga mangin kasumpong sa iya nga pagpa-re-elect sa 2025 elections. Natural na kay ano isa may diretso mo na eleksyon mo kapiti basta qualified na sa di qualified na sa mo kapiti di respeto ng ilang mga bata matindog hindi naman for 2025. Nagpapili bilang independent candidate sa 2022 si Gallego. Nalutos niya sadto si Anay Mayor Goles. Karon katapo na siya sa Partido Federal ng Pilipinas. Ginsiling naman ni Goles nga magaplastar ang asenso Silay sang ilang nga lineup kag mangin mahapos naman lang karon nga nadesisyonan na ang magapapili mayor. Sa Good Vibes ang dala sang isa ka elevator attendant sa mga mall goers. May kinaiya siya nga pamaagi sa paghatag sang kalingawan. Aton lantawon sa report ni Romeo Subaldo. Go. Ini si Richard Saga, ang trending elevator attendant sang Ayala Malls Capital Central, kag tumandok sang Silay City. Thank you so much. Malamagician ang iyang moves sa sulod sang elevator. Ang mga mall goers hindi malikawan nga makayuhom samtang yara man sa sulod sang elevator. Second floor. May pa-Alexa pa siya sa paghatag sang command. Alexa, close the door. May mga nakakilala na sa iya sa pagsulod sa elevator kag ginatamyaw siya. I'm so sorry, I'll be back. First floor. Hi, Mom. Sunod kay Richard, manugduhan na siya katuig nga nagatrabaho sa mall. Nagsugod siya bilang taga-map sang salog, tubtob na promote bilang elevator attendant. Siya na mismo nagpangita sa pamaagi nga malingaw samtang naga-duty. 11:00 sang aga naga-duty na siya, tubtob na magabi.
feeling ko sa kaboring, ko sa sulod ka lang yung pongko ka lang gini. So, sili ko, ano sa di bala, ibutang ka di bala sa harap, walang good vibes. Wala kay gusto kong kubra ko, sir mo, so gusto ko good vibes. Ang iban, nagapabutyag nga nalingaw sa iya. Nag-process mo yung permits sa January siya kay Adlaw. Pero hindi ka sa kaysa. Thank you so much. Magsikas sa... dito sa Pia. Pili, kuya si... Sikat ka na. Maiba naman nga hindi makapugong kag nagakadlaw. Go. First floor. I'm so sorry. I'll be back. Alexa, close the door. Go, girl. Go. Antes nagtrabaho sa mall, nangin hairdresser man siya. Kung may makakadlaw, kung may makayuhom, nalipay si Richard. May isa gani kuno ka mall goer nga nagmessage sa iya, kag nagpasalamat kay may phobia init sa pagsakay sa elevator pero tungod sang kalingawan niya nga ginahatag, nadula ang kakulba. Comment siya sa ako, ding message ako. Nga thank you gid ka may amo ko nimo may phobia ko pero nadula sang nagsakay na ko na sa imo kay nakulbaan ko pero nadula kay gadyo ko kuno wala bala at least wala siya wala ka paminsan nga sa elevator. Para kay Richard, ang tanan niya nga pagpaningwa sa trabaho ang para sa iya nga iloy nga nagaisahanon nga nagpadako sa iya. Siya ang naghahatag sa iya sang inspirasyon. Wala naman ko may isang gamay ko monte siya na lang na yung Si mama mo. So tantanan ni para ni kay mama mo. Oo, ang ginahibo ko man Sigo lang gani ko sigo mo san upo ko tagaan ay nga balang hindi man ganda udam mo kwarta balang atas treat ko balang iloy ko balang sa kinagudlayan ko balang kay kon. Para kay Richard, kung nalingaw ka sa ginahimo mo, hindi mo na mabatsagan ang kakapoy. Kag ang simple nga yuhom kag kadlaw sa mga nagasakay sa elevator, makapaumpaw na sa bilog niya nga adlaw nga kakapoy. Parang namin ako sa Bali, Barb, nga kung ga-enjoy ka mismo sa ubra mo, doon din sa ubra, kaya nung dula nakakapoy mo, kaya ga-enjoy ka. Ga-enjoy siya, May. At the same time, nakahatag siya kalingawan sa iyang palibot. Siyempre, hindi ka man bala malingaw. I-tribal sa kayo sa iya, Barb. Kago mo ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse ka, eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subado, mayong hapon.